Tapos exercise, wala pa da natapos kay manginaon liwat kita. Basta napagpag na, dapat sudlan naman. Pero antes mangita sang daon ta, mangita ko anay mas kay galuluyat na sila. Mayo ko ang galuluyat kag natagip-tipan ang imong panty kag bra, hindi lang ang mas kay kitaon gid na siya. Nugay ako ya. Mayo na nakasilang mas, ti may savings naman kita. Diyos lang. Siling sang kalbo nga 17 anyos na sa Thailand, pero wala gid sinuptan. Samtang galakat-lakat, pahunay-hunay, nakakita ko sang nami nga spot picturean. Gani posting dayon para i-post sa Facebook. Kay kung makita sang mga hisaon, malalain naman ang ila buot. Ambot gani nga abala, ang ikalipay sang iban, daw ika-stroke nila. Do ka mga baghak gidya bala. Ari na kita sa Siam Discovery, mall sa mga manggaran gyapon. Pero kay wala kita ya kwarta, hasta lantaw-lantaw kag hikap-hikap lang kita ginagmay. Basta nagalagaw kadamo sang temptasyon, pareho sini nga sapatos kanami man baklon. Pero anong ipadala ko sa akon ginikanan? Alangan man makit-kit sila sapatos kung sila ginagot man. Ay no. Hindi pwede matimtar. Pwede lang matempt kung ikaw kwartahan. Arrive na kita. Tim Horton sa MBK para snacks sang mga kampyon. Makaon kita chicken wrap with iced French vanilla. Bow, tagam-tagam naman ang bill. Pero no problem, basta busdik naman ang tiyan sa kabusog. Baka kaon kay base, may tampaanay naman karon. Char lang. Last stop, tapos panginaon, kadto sa groceries sa Gourmet Siam Paragon. Kag magbakasod-an sa Panyapon. Kay manaubos na ang budget for this week, mamantener kag baklon ang paborito sang tanan sa tinion sang peligro nga panahon. Sardinas. Manamit, pero malangsa. Daw mga Thai lang nga putsyong, char lang, basi buyayawon ko nila. Natapos ng adlaw nga ubos naman ang kwarta pero malipayon kuya. Ang wala lang nalipay ang mga hisaon ko naman nga kilala. Bahala kamo da iya, sigihan nyo lang tao kag mahisa kay kamo man ang problema. Hoy baghak, inom kamo tubulong para sa inyo alta presyon. Nugay kamo kwan-kwan sa akon niya. Halong mga langka, see you soon.